Ang pagtuon subong, ang semanal nga pag-usisa, pagtuon, pagtalakay, pag-review, o kung pagbusisi, kung hindi mangid pagsiding sang aton leksyon sa eskwela sa Batika, kaginig na dala sa inyo sang Media Ministry Department sang aton Central Philippine Adventist College Church, diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyo masunson nga host. Kag sa sinigid nga tion, nagapasalamat kita mga kauturan nga may bag-o kita nga nawong nga aton isa sang aton mga panelist karon. Wala sang liwan si Mrs. Dina Lechusa Hichanova, ang aton guidance director diri sa Central Philippine Adventist College. Ma'am, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Ginakalipay ko nga bahin ako sa sining programa Pagtuon Subong. Mayong adlaw sa aton tagpalamati. Yes, salamat ma'am sa imo man nga pag-acceptar sang aton invitasyon. Kag sa masunson ini siya ang aton kaupo diri, siya ang aton chairman sang Media Ministry Department diri sa CPAC Church. Wala sing liwan si Pastor Dr. GC Homilia Aragon Jr., Pastor ang aton nga Human Resource Director sang aton eskwelahan diri sa CPAC. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw, ma'am. Kag mayong adlaw sa tanan nga mga nagapadayon, nga matutom nga nagasunod sining aton programa. Kag amon gid ginakalipay nga salawat mangin kaupod namon kamo sining isa ka bilidon naman nga pagtuon. Yes, Pastor Ma'am Dina, salamat gid nga kabay pa nga ang Dios magaupod sa aton. Sa hindi pa kita, Pastor, magsalom sang aton nga leksyon, aton na naitamyon ang aton mga kauturan diri sa Negros Occidental, dira sa Negros Oriental, aton mga kauturan sa Iloilo, Antique, Aklan, Capiz, Guimaras, kag dito man sa Southern Mindanao sa may General Santos City, sa Coronadal City, South Cotabato, North Cotabato, sa Sarangani Province, Sultan Kudarat, kag sa Maguindanao. Kag bisan pa, Pastor, sa Northern Mindanao, kag sa Davao areas. Aton ginapasalamatan ang aton mga Ilonggo nga mga kauturan dira. Kag sa aton kaiping nga nasyon, sa may Thailand, sa may Taiwan, sa Singapore, sa Malaysia, sa Indonesia, sa Hong Kong, sa may Brunei, bisan pa sa Cambodia, kag sa Myanmar. Kag aton mga kauturan sa bilog nga kalibutan. Kag Pastor, may special ako nga tamyon ang akong utod dito sa may Florida, si Mrs. Joy Tomado Caro. Kag akon nga pakaisa si Marlene Trinio Castellanes. Kabay pa ang Dios magapakamayo sa inyo dira, sa inyo nga pagpamati kag sa inyo nga pag-share sa iban ninyo nga mga amigos dito. Okay, Pastor, aton na tun-an ang aton nga leksyon. Ari na kita sa leksyon 8 para sa Mayo 18 tubtob sa Mayo 24, season of parenting, panahon sang pagkaginikanan. Kag aton anay pangabayon si Pastor Aragon sa pagpangamuyo sa hindi pa kita magbasa sang aton sadsaran nga teksto. Magapangamuyo kita. Dios nga balaan sa liwat, nagapasalamat kami sining panahon sang pagtuon liwat, kag kabay pa Ginoo ang imong kaalam, mangin amon, kag ang paghangop nga sa diin kami makatuon sang matahom nga mga mensahe kag mga pagtulunan nga amon ikakabuhi sa amon tagsa ka panimalay. Salamat nga ikaw nagsabat sa amon pagampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Panahon sang pagginikanan. Isa ini ka-importante nga butang nga kabay pa aton matalupangdan ang aton responsibilidad kag mga accountabilidad kag ang aton kalipay, kag ang aton mga challenges sa aton pagkaginikanan. Pastor Aragon, I would like you to draw the first blood. Ano ang aton makita, Pastor, sa aton sadsaran, nga sa aton nga introduction, sa aton leksyon 8? Ang aton nga leksyon, mga kabyan, na nagasaysay siya sa aton sa kaimportante sa mga kabataan. Siling diri sa Salmo 127, versikulo 3, yari karon ang mga anak panublion gikan sa Ginoo, kag ang bunga sang tiyan amo ang iyang balos. Sang una nga panahon, Pastor, Ma'am Dina, ang
kabataan tuman gid iya kabilidhon Kabilidhon. sa panimalay, no? Kay ining mga kabataan amo ni sila ang nagadumala hindi lamang sang panimalay sang ilang kadutaan, kundi amo ni sila ang nagasiguro sang mga ekonomiya sang panimalay labi na sa ilang kapanahonan sang una nga sa kalapad sing ilang mga kadutaan, ilang mga palanublion, ini mga kabataan tuman kabilidhon sa panimalay sa bagay nga daw isa kadako nga pagtilaw ko ng isa ka panimalay wala sang bata. Apang talalupang dun pastor nga tuod isa ini ka pribilehiyo apang dako ang responsibilidad Yep. nga yara na tungtong sa abaga sa mga ginikanan sa pagtadol sa ilang mga kabataan. Kagamo inang aton pagatunan sa sining nga semana, Yes, pastor. ini nga semana atong tunaan ang pagka-importante sang being single parent kag ang aton nga mga pagdisiplina kag ang isa pa gid kung ang atong mga bata daw hindi na nami ang ila ginahimo, what shall we do? So amo ni ang sentro sa atong pagtuon. Yes, ma'am Dina, anong imo contribute sa aton introduction, ma'am? Nagasiling dila nga heritage, no? Behold, children are a heritage from the Lord. Kag nagabutsing ganun nga ang heritage, isya sa ka-valuable nga butang nga dapat i-preserve. Okay, heritage from the Lord. Yeah. Kag nagahambal dito sa proverb nga, happy is the man whose quiver is full. Kung baga ang quiver isya sa kasuludlan sang weapon Oo. na kung may bata siya, amo ni mga magapangapin sa iya. Yeah. Kag di kita ya may mga ginikanan kita. Hindi man kita matawag nga ginikanan way kita sang kabataan. We can be called father but not as parent kung wala kita kabataan. I mean husband gali. Oh, pero hindi kita matawag nga tatay kung wala kita sang kabataan. Yes, pastor, sa imo ginhambal kay na nga ang pagkaginikanan isa ka risgo, isa ka responsibilidad, isa ka accountabilidad, pero isa man ka kalipayan. Kay kung magpauli tabla nga mga kabataan gahulat sa aton, labi na kang gagmay pa, dagon mahakos, daw madula ang imo problema halin sa imong trabaho. And that's the joy of being parents. But nevertheless, it is risgo, gyapon risgo. Kay tiway takabalo ano ang ara sa ila. Kung ano mangin ano sila sa palabuton. Yes. Ato na dugangan pagtuon karon nga even though we have given a lot of investment sa aton kabataan, may tendensiya nga mag-reward sila, nga hindi na sila magsunod. Kung sila na yaman, amo na. So, we will try to study by and by kung ano ang aton mga antidote ang aton buhaton. Kag anong mga saad sa Ginoo. Yes. Okay. Kadto kita sa aton leksyon 1 sa Domingo, childless parenting. Daw ka paradox, pastor. Daw ka, hindi ka man mag-parents kung ay kaginikanan, but ang atong leksyon, childless parenting. Ma'am Dinabe, ikaw ang mauna nga hatag sang imong insights diri sa aton Sunday election. Although ang ang mga kabataan, blessing from the Lord. Pero hindi tanan nga maginikanan, gin-bless sang nga may kabataan. May kabataan. Okay. So, gusto ko initutukan ang paghambal ni Rachel sa kay Jacob, realizing that she was barren. No? Hindi siya kabusong. She became envious of her sister and she cried out, "Give me children or I'll else. die." Oo. Kung hindi naton matalupangdan, pero gusto ko i-emphasize nga ini nga mga line nagadulot kag nagahatag sa akto sa enlightenment nga ang emotion ni Rachel ara siya sa deep sorrow. Depressed siya tungod hindi siya kabusong kag hindi siya kaangkon sang bata. Okay? Nga ginabutang pasinisang ginuusubong sa aton lesson tungod hindi lang kita mag-focus sa simbahan, apang mag-focus kita sa pagkatao sang pagkababae, no? Kag do ano kahalaga kung magbusong siya. May isa ka study sa Southeast Asia, sa Africa, sa mga babae nga hindi sila kabusong. Kag nagdulot sila sang psychological distress. So they felt so empty, helpless. They have anxiety disorder. They were depressed. They were abused and even ostracized. So dito sa Africa, nagdulot sa ila sang stigma, Pastor. Pastor Luis dito. Kag sa ila kultura, kung makabata gali
nagahatag sinisang dako nga bugal kag kaligon sa pamilya. So ang babae nga hindi siya makabusong. Okay? Ma-ostracize siya. Kag ginguba ya ang proseso sang ina nga linyada sang pamilya sa ilang kultura. So dako ang kasubo sini. So baski makasal pa ining mga babae sa Africa, hindi ka siguraduhan not unless mabusong sila kag Mabusong makabunag sila sang bata. Dara ma-measure ang ilang womanhood kag ang pagka yaman sang pagkalalaki. Yeah. The same thing with sa Bible sa kay Sarah kag sa kay Hannah. Oo, nga they were really depressed kag daw hindi sila makabig nga mga babae kag mga asawa kung hindi sila makabusong. That's why si Hannah perti gid ang iya pangamuyo every day going to the temple just to plead before God. But at least ang punto, pastor, nga God answers prayers. Labi na sa mga sincero nga mga pangamuyo. Kay Sarah 19 na siya kag nakaanak pa. Yes, pastor. Oo. Siguro maintindihan ta ni Pastor no, mamang ilang sitwasyon sang una kay sa panahon ni Adan kag ni Eva. Mm. Pagkatapos ang anaw, ang command sang Ginoo sa ila is to multiply, pagbuad. Di amo na ang konsepto. Sa bagay nga kung hindi sila makabata, daw sa ilang pamatyagan, daw isa ini kadako nga trahediya sa ilang kinabuhi. Maskin pa kung kaisa, kung hindi sila makabata, nagapangita sila sang surrogate mother sa kaangay ni Hagar. Ni Hagar. Para lang gid maka-angkon sila sang anak. Apang atong talupang doon nga sa diin, isa ini man kadako nga responsibilidad. Maskin pagali, pastor, no, ang kung mapatay ang asawa, mga kaabyana, ang bana, kag wala sang bata ang asawa, ang sunod nga utod, responsibilidad niya ang paghatag sang anak sa asawa sang iyang utod. So dako gid iyang butang ini, ilabi na sa ila sa unang nga panahon. Kag sa itong ginmisyonar ni mo, ma'am, maskin pa subong, no, may ara ina nga do traumatic kaayo, no. Oo. Yeah. Oh, pero pastor, no, hindi man naton mabasol ang mga babae kag mga lalaki nga wala sing kabataan. But still ang atong leksyon nag-emphasize nga even though wala sing kabataan ang pamilya, still they can be parents. They can be a good ginikanan. Just like kay Jesus. Wala man si Jesus bata. Si Pablo wala man bata. But Jesus was a good father. Okay? Primarily sa iya mga 12 disciples. O nakita sang 12 disciples ang pagkaginikanan, ang pagkatatay ni Jesus. Si Pablo man sa iyang mga missionary journeys, nakita sa mga iyang mga followers nga kanami siya as a father. Ang father figure ara gyapon. So ang atong leksyon, childless parenting. Nga even though we don't have real children, but we can still be a good parents sa mga parente naton, sa mga hinablos naton, sa simbahan, sa sulod sang simbahan, may mga kabataan, we can still act as good parents. Kag ang isa man dira, pastor mo, ma'am nga children or no children ang Ginoo iya nagahigugma kag nakatalupangod sang aton kay mga sensitibo nga mga balatyagon, no, subong iglesia dapat hangpon naton ang pagkasensitibo man sang balatyagon sang isa nga wala sang anak. No. Daw hindi gid kompleto ang isa ka mag-asawa kun wala sang kabataan. But yet kun amo na iya ang imo ang physiological mo hindi ka kapanganak ti alang-alang ka mag-suicide. But nevertheless, you can still be a good parent, a good mother, a good father sa mga katawan labi na gid sa sulod sang iglesia. Yes, ma'am. Christian brothers, Yep. tao nga hindi wala sila anak. Talking about sensitive. Dapat mangin sensitibo kita sa aton mga pulo nga hindi kung kisa comment bala sila nga ay dok kahinay how no dapat hindi kita gid ibitaran naton. Ibitaran naton na. Apang walay sa iba ihalaino naton ang aton paghambal nga di ayhan ang Ginoo may iban nga responsibilidad nga ihatag sa imo. Ihatag sa imo. Mas ba kung kaysa sa pagpamangkot, tamang inang hindi naton bala kilala, mamangkot ka, di pala nakabilog anak nimo. So siguro kung hindi naton kilala, likawan nato na nga mga pamangkot, ilabi na nga wala gali sila sa Wala anak. gali sila.
isa ka dako nga talalupang doon kung anong aton mahimo sa pagtabang sini. But still, we can be a good parents. Ang mga wala sang anak, they can still be good parents. Oo, pinagi sa pag-adapt nila sa ilang. Bisan hulam-hulamon lang ang mga bata. Okay, ang isa pagid pastor nga, kung wala ka kabataan, kag damo imo kwarta, at least mabulig ka sa mga deserving nga mga estudyante nga imo pa eskwelahon, imo giyahan so forth and on. I know of one couple nga wala sila pastor kabataan. Pero ang ila ginhimo nagpang-adapt sila sa iban inang sa YouTube gani nga damo sa mga batay halin sa iban nga nasyon, ginapanguan niya kada isa. At ang ginhatag sang Ginoo sa ila. They have enough money but they don't have children. So, ang ilang joy is to let other children be successful. Okay, single parenting. Amo naman ni, isa naman ni. May at least, siguro among others, may apat ko di pastor ka nakita nga rason nga mag-single ang isa ka iloy, ang isa ka amay. Number one is out of wedlock. Na nanganak ka nga wala pa ka napakasal. Okay? And then number two, you are forced, just like Hagar. Si Hagar, hindi ito niya choice. But she was forced to have a child. Pinagi kay Abraham. And then, patay imong partner. Yeah, may nakabalaan ko nga, dua pa lang sila kabulan, napatay yabanan, disgrasya. Pero nabilinan siya, nagbusong siya. So, she remained to be single for a long number of years. Single parenting. And then, of course, ang mag-adapt, ang isa ka single nga bata, mag-adapt sang iya hinablos, so forth and on. So, these are some of the ways for you to become single parents. May ara pagit pastor ining distance due to say military service, distance due to pagtrabaho abi, no? So mga personal lang siya na lang magpadako sa mga kabataan. Ti paros na pastor sa mga OFW, bilin ang nanay diri, ang tatay ato sa Saudi for 5 years. Ti of course ang mother nga bilin diri is considered single parent. In fact, sa statistics pastor recently may ara sila gin pagwa nga data nga 13.4 million sa mga kabataan nga nagaedad 18 panaog gina-raise lang sa single parent. So damo nga mga katawhan ang naga-experience sini kag dako ang aton man nga talalupang dun paano naton matabangan ini nga mga. So ang pamangkot pastor, how can you become effective despite you are just single parent? Yes, ma'am. Madamo ang role bilang single parent, no? Kag kung kisa sa sini nga madamo nga mga function sa duty mo, madamo nagataas ang imo stress level. Ang cortisol mo nga hormone magataas siya. Kag nagadulo sa imo sang stress. So mabudlay. Hindi mahapos mag single parent. Pero kita nga mga kauturan nga kung kisa may kilala man nga mga single parent, makabulig kita. Amo ning aton ang selection ta paano kita makabulig, no? Madamo ang padihot nga makabulig kita. Kung may kwarta kita, pwede kita makahatag. Kung nami ka magluto, pwede mo malutuan kag padalan. Kung mag-exercise sa kahagaron mo ang nanay, or mag-child care ka, para makapahuway siya, gusto ka na mag-shopping, ako di anay, kung may mga neighbor ka. Yes. So madamo padihot, pinaagi sa imo support, no? Mabuligan mo siya kag mapanubo mo ang imo stress level sining. So isa ni kadako nga ministry sa iglesia mo, no? Oo. Nga do ano ba lang ang iglesia mga instrumento sa pagpalig-on sini naton nga mga kauturan nga hindi ni hapos. So kanabi sa aton lesson kay diri naman siya nag-focus, daw lain naman ang iya nga. Oo. But this is very challenging, pastor. But it does not mean nga kung single parent ka, hindi ka successful. Kagang imo nga bata, hindi mangin successful nga bata. Wala ang aton leksyon nagahatag sa aton nga even though we are still single as parents, we can still produce successful children. And we will become successful parent as well. Sa Cebuano may langulangon na silang term nga kung ikaw lang isa ka ikaw tatay abi wala ka asawa, may kabataan ka, ang ginatawag nila inatay. You are ina at the same time tatay. But the word inatay is sa Cebuano connotation is very challenging. Nga daw
daw mapatay-patay ka na sa pagkatatay mo, it's challenging. But nevertheless, it does not mean nga you cannot become a successful father. Pigaling amo na doble ang role mo eh. Mag-ina pa ka, magtananay pa ka, magtatay pa ka. Kung baga overload ka. Yeah, overload ka. Oh, but nevertheless, may saad ang Ginoo nga just as the Lord, and of course, ang Ginoo hindi yan nagapiyong sa iyang mata. He will do a lot of things for us to become successful single parent. Yes, kadto kita sa aton joy and responsibility of parenting. Yes, Ma'am Dina. Ano sa imo nga mga personal nimo nga mga experience nga ara ang kalipay kag at the same time aton accountabilidad and responsibilidad ang pagkailoy, ang May isa pagkatatay. ka linya nga nagahambal nga come to realize ta nga having children and raising children is a risky business. Risky On the ganyan. other hand, it's very true. Bilang isa ka nanay, may kalipay, no? And at the same time, dako nga responsibilidad bilang ginikanan. Kag sa responsibilidad nga word, naga-entail siya sang gugma, sang care, hatag nga attention, respect kag commitment. Nga kung ginikanan ka, kung ano matabo sa panimalay, biskan hindi mo gid pagbayaan. No? You have to face the problem. Okay? So, ga-entail sini. Yep. Pastor, ang aton kabataan, last time pastor kita nag-upod nga nag-mention ka nga ang bata na tao nga wala upod iya manual. Oo. So ang bata iya kinanglan isa-isahon tagid pag-deal. For example, may 2 ka kabata. Ako may 3. Si Ma'am Dina, how many ma'am? 2? 3. You see, hindi pastor pariyo anang ilang pag-deal naton sa ila. Kaya on the first place, may temperamente na sila nga inborn mo. At least we know sang 4 ka mga temperamente. Human temperaments, choleric, sanguine, phlegmatic, kag melancholic. So, ini sila mga inborn nga mga temperamento sa aton nga tao, sa aton. But nevertheless, we can learn the advantages of being a melancholic and disadvantages of being a melancholic. So as parents, dira kita madil sa ila because not all our children have the same temperament. Sang Sabado nagsimba kami dito sa Ibi Magalona, may 3 ka bata. Ako na obserbaran nga ang 2 ka bata niya naga-enjoy pa sa EYF. Pero ang isa ka bata nagapilit na, mama puli na ta. Kasi daw lunar siya. While ang iya 2 ka mga bata, yang ay mga oted, daw ga-enjoy. Tiga panilag lang ko, amo gali ni magdeal. So ang mother, ginawa niya man nga ano-ano ni. Because kung magpauli siya, mareklamo man tong 2 nga ga-enjoy pa. So that's how to be a parent. At least, hindi parehas ang aton pagdeal sa aton mga kabataan. And then they are not born robots nga magsunod-sunod lang because they have their own choice and also their own taste. So talalo pang doon, pastor mo, ma'am, nga dapat naton timpla-timplahon man ang aton nga mga kabataan. No? Siling diri sa Episo 6 versikulo 4, mga amay, dili ninyo pagpaakiga ang inyong mga anak, kundi sagura sila sa disiplina kag sa pagtudlo sa Ginoo. Kinanglan gali nga ang mga kabataan naton, hindi man naton nga inang maakig bala sila sa aton, kundi nga hanason naton sila pinaagi sa pagtudlo sa Ginoo. Subong amay, subong iloy, ginikanan, responsibilidad naton ang pagpatubo sa atong mga kabataan, pagdisiplina sa ila, pagprotektar sa ila, pagdepensa sa ila. Kag ini nga mga butang isa kadako nga talalupang don kag responsibilidad naton nga dapat naton paghimuon labaw sa tanan sa pagtadol sa ila sa Ginoo. Oo. May laygay ang aton leksyon, pastor. Nga ang number 1 is train up a child in the way he should go. We will discuss lengthily about that later on. But the idea is train up the child in the way he should go. And then the second one is that our ultimate responsibility is that they come to know
the Savior, Jesus Christ. So, we will guide them sa ilang adalanon. And then, another responsibility of a parent is to let the child know his Savior, Jesus Christ. And then, ang isa pagid nga, at least, the child will be able to treasure kung ano kabilidhon ang mag-alagad sa Ginoo. Not only knowing Jesus, but at least aton sila giyahan nga makatuon sila to appreciate the treasure of that relationship with God. Personal relationship. So, amo na ang aton mga, at least among others, the three major responsibilities naton as good parents. Nadumduman ko anay sa isa ka ginikanan, nagsugid siya sa akon. Sang gamay pa ko nung iyang bata, mga 10 anyos, nagsiling iyang bata, Nay, mapatugmaw na ko, Nay. Siling siya na, hindi anay, kagamay pa sa imo. Magdako-dako ka lang. Pagkaabot niya 12, siling siyang bata, Nay, mapatugmaw na ko. Siling siya na, hindi lang anay, kagamay pa gani sa imo. Nag-25 anyos ng iyang bata, siling sang nanay sa akon, siling niya ba, Pastor, ginhawa ko na gid nga hangyo ng akon bata magpatugmaw, siling sang akon bata. Hindi nanay, kaya kung magpatugmaw ko, hindi na ko kainom, hindi na ko kasigarilyo. So, wala gid na kabato ng iyang anak sa Ginoo. Kay iya nga ginpunggan, samtang ang bata open pa sa pagdawat sa Ginoo. Wala iya gin respeto ang power to think sang iyang bata. Individuality sa iyang bata. Yeah, Ma'am Dina, yes. Any idea? Pero na pastor, biskan gitigaan kita sang Ginoo sang ultimate responsibility nga pahibalon ta sila come to know the Lord, to love and serve. Hindi kita sini makabuhat nga responsibility not unless we also recognize nga may Ginoo kag higugmaon naton ang Ginoo sa bugos naton nga tagipusoon kag we will treasure His word in our life nga makita sa atong kabataan and we will share whatever we know from the Lord. Okay. Yeah. Ang Deuteronomy, Pastor, ang Deuteronomy 6, Deuteronomy 6, may duwa diri ka mga principles nga ginhatag sa parents. Ang isa diri is teach, talk principle. Ang pagtudlo kag ang paghambal. Ang second principle is bind, write principle. Higtan kag isulat. Ang teach and talk principle is a little bit as a formal way of training our children. Sa atong panimalay, sa Sabbath school, sa simbahan, that is teach and talk. But bind and right principle is a little bit of informal. It is most likely daw daily, bala Pastor. Hindi formal, pero sa panahon nga may tsansa, you can talk and you can teach and you can butang sang pagtudlo sa imong kabataan. Hindi gali pwede kung amusin a pastor ang ginasiling nila mga follow what I say but don't follow what I do. Yep. So subong gini kan may ara gani na nga advertisement pastor no nga ang maling ang ano ni siya ang maling sa mata ng ginagawa, bata ang ginagawa ng matanda ay laging tama. So subong gini kanan dako ang aton responsibilidad nga mga ihimpluman sa aton mga kabataan. Kaya sila mga bata, ikaw gani. Yes. Nga inggit So, lang amo na kita. siya. So, ang informal da, Pastor, is imong example nimo, imong modeling every day. It is not simply by talking, laygayan mo kayo sa mga bata, hindi naman gani mamati maglaygay. But if they can see that in their parents, because ang parents naga-model sila, naga-himo nga ihimplo sa ila, that's the best. Kag isa pagid pastor nga ako nakita nga ang parenting gali pastor is a daily business. Last time nagistorya kita nga ang marriage is also a daily business. Nga ang pagkaminyo hindi iya kay sabi tinuig makita na yung asawa. A good marriage is always every day. No. Ang parenting pastor amo man. It should be a daily sample, a daily teaching, manotis ang atong mga kabataan nga magpauli ang atong mga bata ara si mama kag si papa.
Oo. Hindi gali ni part-time lang, no? Yo, hindi Full-time part-time. Amo gani nang gahuno na mo ko kaluoy guro sa mga single parents nga ilang mga bana ato sa Saudi, ilang mga asawa at OFW sa Singapore kag sa Hong Kong ang tatay na lang grabe ka challenging ina nga klase sang portion. May lain gid nga effect. sa May lain gid nga effect. That's why amo na siya nga as much as possible Mandina, we should be every day. Both mother and father are present in the home every day for us to be more effective. But nevertheless, kung hindi magid kita adlaw dira, we have to ano ganina ang tawag sina nga mag Make up kita. make up, yes, and that's the yeah. Yes, Pastor, kadto kita sa parenting as disciples making. Yeah, Pastor, anong imo na sidingan diri sa siningaton leksyon? Mayra iban nga mga rason, mga causes ng poor parenting. Nauna, prioritizing money and possession instead sa kabataan. Workaholism, ng trabaho lang ang trabaho, wala na panahon sa kabataan. Kakulang sang quality sang time mga ma-spend naton sa mga kabataan. Kagang isa man dira pastor inang bugal bala nga unwillingness to admit nga ang ginikanan, kita nga ginikanan kung kaisa inang hindi ta mag-admit bala nga nakasala man kita. So ini nga mga butang kung kaisa wrong priorities, tuman na lang nga trabaho nga wala na kita panahon sa mga kabataan kung kaisa ulihin na kag matalupang naton nga ang mga kabataan gali nagpalayo na sa prinsipyo bangod sini nga mga sitwasyon. Hindi na. So sa sini nga bahin sang parenting, pinaka-importante gid no ang aton kabuhi. Wala na sang iban sa akon balatyagon panghuna-huna nga dapat ma-emerge gid kita sa pulong kag sa gugma sang Ginoo kag ang aton kabuhi bala maliwat gid nga mapakita naton ang insakto nga model. Yeah. Kanami gid sa modeling. Pastor sa aton leksyon sa Wednesday, may ginhambal diri nga nakita na kon pastor nga 7. Bible teaches 7 ways on how to make our children disciples. Okay, ang aton rule nga aton sila pasundon man mo. Kita nagasunod sa Ginoo kinahanglan ng atong mga bata masunod man. Number 1 diri pastor is govern with kindness. Kay ti as parents, we are the governor, we are the king, we are the ruler of the house, manager of the house. But we should govern with kindness. Ang pagkamaluluyon ara gyapon. And then number 2, instruct the children in righteousness. Nga permigid ang punto naton nga bata tarong gid pirmi, tadlong gid pirmi ang iyang nga buhaton. And then number 3, we as parents ought to provide for our children. Kinahanglan provide kita pagkaon, shelter, so forth anon. Kay we cannot make them as disciple of Christ kung wala sila sang ginakaon because kita nga mga ginikanan wala nakatag sila sang pagkaon. Way kita ka pa eskwela sa ila, way kita ka pahatag sila sang comfort nga balay. Tungod isa na nila kanid ang isa mga needs nila. So isa na. And then number 4 nga ako nakita diri nga we should be a good example for our children to follow. And then as parents we should direct our household properly. Nga sa sulod sang balay at least may rules and regulations in which children should follow. So at least hindi lang kay kung anong matabo kay sira-sira, we should be para sa atong Adventista. Okay, pag Sabado everybody has to go to church. kag Friday, dapat mathagid. ang rules mo. So Yes. hindi lang ang rules naton reactive, no? Yeah, hindi Dapat reactive. proactive. Para una pangadaan, makita na naton kag mapangitaan sang solusyon ang mga Kag another pastor sa atong leksyon sa ligri nga semana, discipline our children. Oo, ato lang spare the rod, and then you will spoil the child. So at least ang punto naton to sa leksyon nga we should be disciplined. Emphasize discipline sa sulod sang balay. Hindi lang yang wala ka sang disiplina. Kinahanglan may rod ka. Kaya ang rod to ga symbol sa perspective sang Psalms 23
nga ang rad amo na ang protection, Gagiya. amo na siyang gagiya, nga makita sa mga karnero ang rad, they feel being comforted, nga free sila sa mga danger kay ang rad nagabato sa mga lions kag sa ano na nga nagalubong nga mga kaon. So at least amo man na nga makita sang kabataan nga may rad kita sa sulod sang balay. Kag ang rad hindi gali kahadlukan. Hindi Kasi kahadlukan. pag kita rad, hanot na ni, Oo, hindi oo, gali kundi isa siya ka shepherding. Comfort ka, Yeah. security nila. Okay. So wala na kita pastor ubos na gali aton nga fan fighting for your prodigal child. Na pastor, one point nga imong makita diri. Kay kanami sini kadamo sa mga punto nga May atong makita ara diri. nga nagasiling, ti ang akon bata nagarebuilde. Wala man pamati sa akon. Yeah. Kung tatan ko na lang bala sa pagsaway, hindi gali, no? Dapat nga hindi kita responsibilidad sang pamatasan sang bata, kiti iya na iya desisyon. Apang maskin hindi isa mamati sa aton, isa sang aton responsibilidad amo ang padayon sa pagtudlo sa iya nga amo ni ang kamatuoran, amo ni ang dapat nimo sundon. Yep. Kay kung hindi naton ihimuon, sino man abi maghimo sila. Yes. Oh. Kag isa pagid pastor sa atong leksyon nakita na kun diri nga as parents we should provide good ways for our children's future. Di kita mga ginikanan pastor hindi kita mangilin niya magpa-eskwela sa aton kabataan if we have just money padalagin naton sa mga Christian school aton sila ginatadol gidala kada Sabado. Oo, natuduan naton, bakla naton sila sa mga damo nga mga Bible stories, support na noon nga mga libro for us to provide sa ilang palabuton nga magmatutom sila. Pero ang atong leksyon nagisiling if in case amo na ning atong ginhimo sa ila. Oh, dayon pag independent na nila, why na sila nagsunod? Eskwela sila sa church school, eskwela sila sa college, sa CPAC. Yes, ara ang mga parents matutom, pero sang pagdako na sa mga bata, why na nagasimba? Why na nagalagad sa Ginoo? Is that useless, pastor? Amo na ang pamangkot diri. Hindi na bala kita masurrender na bala kita kay amo na sila. Yes, Ma'am Dina. Hindi kita mag-surrender. No? Dapat ma-realize naton nga sa pagkatao sang isa ka bata, dira nakaimpon sa iya ang half sang genes sang parents, okay? Father, mother, and 1/4 of the grandparents. So aside from the inheritance nga mga traits niya, inherited traits, ang environment pa ang nag-shape sa iya Ara character. pagin. Kag sa iya pagdako, ginapangita yan ng environment nga makasuit sa iya nature. Kag kung sa bagay na punan siya sang paggiya, may desisyon na siya nga iya. No? Wala na ang parents control, full control sa bata niya. Hindi niya ma-mold exactly like a clay because ang madamo nga factors sa bata. But kung matabo ini, ang mahimo lang sa ginikanan is hindi gid maguntat sa Hindi pagampo gid sa Ginoo, sa pagtugyan sang iya bata sa Ginoo. Kung mahimo mo pa unceasingly pray gid, Yep. no? Kay ang Ginoo kung palangga ta aton kabataan, mas palangga niya pa. Mas ang ini nga bata nga nagpalayo sa iya. Kag hindi pa siya tapos sa sini nga bata. So my hope gid kita perme. Yep. Kag lantawon naton nga ang aton attention hindi lang naka-focus sa aton prodigal Yeah. son or daughter, balansihon naton kay basi napabayaan tang Ang iban. Kaya Kaya ato na lang aton nga kuan sa prodigal naton nga anak nga wala gasimba na while the rest gasimba ya ditong atensyon mo ya sa we should be balanced so as naguba well. ang pamilya na gid, Yeah. no? The more nga So amo na pastor no nga may hope kita. Nga even though ang atong mga bata grabe ang atong nga training sila, grabe ang provider sa ila sang tanan nga mga pamaagi just for them to become faithful and then in the end nagprodigal pa sila. Oo. Pero ang atong leksyon kang Biblia nga siling don't surrender. Don't retreat. Continue on praying because ang imo na tanom one day magatubo gina sa iya. Ang binhi nga nabilin sa ilang tagipusoon sang Yep. gagmay pa sila magabunga Yeah. ng mga So that's our hope as parents. So as parents, mga utod, hindi kita mag-surrender sa aton nga pag-train sang aton nga bata because God one day will answer our prayer. Pastor, last word nimo and then eventually si Ma'am Dina. isa kadako nga talalapang doon mga kaabyanan nga walay sapayan sa mga panghangkat, mga challenges sa atong kinabuhi subong ginikanan mayara kita dalangpan.
kag ang Ginoo dili gid mag disappoint sa aton kun lamang ikatugyan naton ang tanan naton nga mga lulan kay siya gid nagsaad nga siya magatabang sa aton. Yes, Ma'am Dina. Gintigaan kita sang dako nga responsibilidad kag sa dira nga responsibilidad may dala nga kalipay sa kaginikanan nga may kabataan. Kag kung ano man matabo sa aton kabataan, hindi gid kita magkalipat, hindi kita maguntat sa pagampo sa ila. Tungod isa pa na naton kadako nga responsibilidad kag ini nga responsibilidad nagadala sang gugma, care, commitment, hindi pagbayaan. And of course, the last is respect. Maski ano ka prodigal, respetuha gyapon ang inyo kabataan. Mga utod, ang isa pagid ka punto nga hindi naton kalipatan nga never surrender, never retreat in training our children. Kag Pastor, Ma'am Dina, bisan ang aton mga kabataan may mga pamilya na sila. Ang punto dira nga we are still depressed as parents. Kita gyapon ang saserdote, ang pare sa aton kabataan. Hindi kita maghilabot sa ilaya pangabuhi, pero sa religyoso, sa spiritual nga side, we are still bound. We are still as parents, we are still responsible and accountable sa ila nga mga spiritual nga pangabuhi. So as parents, hindi kita mag-interest sa ila nga negosyo, sa ila nga pagpangabuhi, pero sa spiritual side, it is still our responsibility. Mga utod, way gid namon guro matungkad ang gusto ninyo nga makita sa atong eleksyon, but kami nagapati nga damo sang amon na share, sang amon na hatag, kag sang amon na palinton sa inyo for us to become parents. Kag sa adlaw nga inugpahuway, we can share these insights sa aton eskwela sa Batika, and God will really bless and prosper us spiritually. And one day, we will find ourselves in the kingdom together with our children. Yes. Aton pangabayon si Ma'am Dina sa pagsirado sa aton nga pagtuon pinagi sa pagpangamuyo. Mga muyo kita. Salamat Ginoo sining tinion nga ginhatag mo sa amon. Nga naghatag sang amon sa amon sang dako nga pag-intindi. Kudo ano ka bilidhon nga mangin ginikanan. Kag kun ano man i-consider namon sa yadtong mga couple nga wala sila sang mga anak. Sa gihapon mangin sensitibo kami kag mag-empathize sa ila sitwasyon. Yes. Apang sa sinitanan nga mga season sang parenting Ginoo, wala na kami sang dalangpan kundi ikaw lang gid. Yes. Wala na kami sang kuhaan nga kaalam kag power nga mga tadol sa amon kabataan, ikaw lang gid. Salamat sa imo gugma kag kaluoy sa imo pagtatap sa amon tanan, sa pagpalig-on sa amon pagtuo kag paghatag sa amon sang paglaom nga imo katawhan nga sinful by nature. Ginatugyan namon sa imong tanan kag bendisyonan mo ini sa gihapon ang programa pagtuon sa leksyon subong. Salamat gid sa Ginoo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen.